Sa number 8, Barangay Takuling pinakauna nga barangay sa Bacolod City nga mayara sang kaugalingon nga fire truck kag Community Fire Auxiliary Group. Isa sila sa mga ginpasidunggan sang Bureau of Fire Protection sa pagtakop sang Fire Prevention Month. May report si Romeo Subaldo. Sa 61 ka mga barangay sa Bacolod City, ang Barangay Takuling ang pinakauna nga barangay nga nag-angkon sang kaugalingon nga fire truck kag Community Fire Auxiliary Group. Masobra na ini sila sa duha ka tuig. Basta may sunog kag malapit sa ila, pwede sila ma-deploy sa Bureau of Fire Protection. 66 na tanan ka mga fire incidents ang narespondihan nila. Wala pa diri naisip ang sa bulan sa Marso. Nalakip na diri ang dalago nga sunog sa isa ka bodega sa Villa Lucasan sa Barangay Mandalagan kag ang dako man nga sunog sa Barangay 12 sa kilid sa Monocan Country sa nagligad nga tuig. Sunod sa kay Jomari Baldumar, Fire Chief sang Sifag Takuling, magluwas ka sila man ang ginadeploy kung may kalamidad. Preparado man sila magresponde sa sunog. Bali, ang nag-organize kit sa amon ang BFP gid. Bisan din sa Bacolod, pwede ka mo magresponde? Yes. Yes, sir. Pwede ba tawag ka mo? Yes, sir. Anong pinakadako nga fire incident kinakatuan nyo? Sa Lucasan, sa Villa Lucasan, kag dire sa may Manukan, di ba? Atong nagligad? Oo, kag ang sa may likod sang Kaysano. Okay. Ang barangay Handumanan sa karon ang mayara naman sang Sifag. Isa lamang ang Sifag sang Takuling sa mga ginpasinunggan sa BFP sa ilang culminating activity sa Fire Prevention Month. Ginpasinunggan Manila ang mga partner agencies nila, mga fire volunteer groups kag katapo sa media. Dako ang pagpasalamat ni City Fire Marshal Chief Inspector Rodele Gaspi nga hindi amo sina kadamo sa nagluntad nga sunog sini nga bulan. Sunod sa iya, inabangod man sa mga partners nila nga nagabulig sa ila sa kada may insidente sang sunog. Amon nga ginatan-aw dira is ang aton partnership, no, wherein continuously nagakampanya kita para sa fire prevention kag na-involve naton ang nagkalain-lain nga sektor sa aton society para magbulig kay Bureau of Fire Protection sa pagpalinton kag sa pagpalapnag sa fire safety campaign. Wala man kuno sa dalago nga insidente sang sunog nga natabo kag kalabanan, grass o kun garbage fire. Pero panugyan niya sa publiko, hindi sa gihapon magkumpiyansa, ilabi na nga mainit ang panahon.